Yawunta. Hindi mo dapat kalimtan yung mga classmates. Yes. Ay mo ba classmate daw kung kabating natamyaw Ay ko. ginakalimtan ko na sila. Hindi mo ginakalimtan. Tamyawon mo kid. Hindi akay kablok action boy. Ang inyo nga mga batch action boy kalabanan nagapa hunay-hunay na lang na sa ilang mga balay mong. Ay na. Ngaw. Ti ang mga amon mga edad mga ga-hustle pag sa live. Correct. Si pareho kay Paula. Oo. Kundi, duga-duga lapit na siya mag-quote. Ano nga na yung apelido ni Paula? Sayon. Sayon. So, na. Basi, may classmate ko sa unang nga Sayon nga taga-Talisay. Basi, papaya bla. Silay siya ya. Silay ka na yun. Basi papaya. Ate, ano ngalan? Nalipat ko. Basta dumduman ko good may lesson. Baka Sayon. ginakalimtan mong classmate mo. Pero dumduman ko nga may Sayon. Si syempre, haragid man na. Star Mayo, Action Boy, siling ni Doc, body mat mo, dinner daw. Ginimuan ko siya pork and chicken barbecue. Filipino style. Ay. Wow, shrimp. Shrimp naman yan. Very, labi na kong inas, bacolod style pag sa inasal. Si ay de las alas ka? Ay, true. Dennis Nuestro, kagkay Lisa Joy Ilon Amoroso. Happy birthday lang sa kumari niya nga si Marisa Barelio. Sige, happy birthday! Stand by na sa mga balita lokal. Radio Philippines Standard Time, las 7:18. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginpahayag ni Comelec Assistant Regional Director Attorney Tomas Valera nga mayara sang reshuffling sa mga election officers sa Western Visayas sa bulan sang Nobyembre ug Disyembre karon nga tuig. Suno kay Valera, ang reassignment sa mga election officers ang masami ginapatuman antes ang eleksyon. Duha pa ni Valera, ilaman ginasaylo isa ka election officer sa tiyon nga naglawig na ini sang duha ka tuig sa isa ka LGU. Duha pa ni Valera, halos tanan ang maapektuhan sang reshuffling, lakip na ang Bacolod. Nagligan nga Agosto 2, tuig ng 2021, una na nga gin-reshuffle ang mga regional directors sang Comelec. Sa din si Attorney Wilfred J. Balisado ang gin-assign sa Region 6, halin sa Region 9. Samtang si Attorney Dennis Ausan, halin sa Region 6, gin-reassign sa Region 7. Nagapati si Bacolod City Mayor Evelio Leonardia nga naguba ang proseso sa eleksyon sa syudad sa ginhimo nga pagbutang kay Attorney Maria Fatima Aspan bilang temporaryong election officer sa Bacolod. Ginihemplo sa alkalde ang impormasyon nga iyan nabaton nga halin sa nagpungko si Aspan mas nagdamo ang luyag magparehistro kag may iban pa nga wala nakahibalo kon sa siya nga barangay na sakop. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Lerdia nga hindi na kinahanglan ipalabot sa korte ang isyu tungod mathag naman nga kilala bilang tinawo ni Anay 3rd District Congressman Albe Benitez si Aspan. Madumduman nagpadala si Lerdia sang sulat nga nagapangabay kay Aspan nga mag-inhibit tungod sa amo nga problema. Para sa akon, para sa atong dulog di sa Bacolod kay ginabastardize nila ang proseso sa eleksyon diri sa Bacolod tibok. Kabulot, you mentioned yung nag-press release kami. It was not just press release, it was an official letter in fact. Okay. And we wrote one asking Atty. Aspan to prohibit from being here sa Bacolod kay kilala na siya katawo na siya ni Albi Benitez. Kabahin sa ang pagpahayag ni Bacolod City Mayor Evelio Leonardia. Samtang ginpahayag naman ni Comelec Assistant Regional Director Attorney Tomas Valera nga wala pa sang desisyon ang regional office angot sa sulat nga ginpadala ni Bacolod Mayor Bing Leonardia nga nagapangabay kay Attorney Maria Fatima Aspan nga mag-inhibit bilang temporaryo nga election officer sa Bacolod. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Valera nga ilan na nabaton ang komunikasyon ni Leonardia sa naligad nga Biyernes apang iya pahibaloon ang desisyon ni Regional Director Wilfred J. Balisado.
Ginklaro ni Valera nga hindi makadesisyon si Aspan nga siya lang kag ginakulang man ang mga personnel sang COMELEC. Ginpatag ni Valera ang pulisya sang COMELEC nga sa tion nga may magpositibo sa COVID-19, kinahanglan nila nga mag-deploy sang personnel para magbulos sa mga gin-quarantine. Samtang i-check pa ni Valera ang komunikasyon sang Bacolod Emergency Operations Center nga ginpadalaman sa COMELEC Bacolod nga nagpangabay nga i-suspend ang satellite registration bangod sa pagsaka sang COVID-19 cases. As of now, wala akong madesisyon sa mobility ng director. No? Actually, ako na po sa Friday sa opisina. Kung ito siya ka-desisyon, no? I'm trying to ask him baka kung anong siya ka-desisyon sa bagay nga. Kasi ang desisyon na mo sa buong ito, kaya sa bulto lang may masakit sa may makupit na sa amon tao, wala may mapasitive. We have no choice but to redeploy people in. Ginpahayag ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Kanya nga ila pagasundo ng pulisa sa COMELEC nga nagasunod sa National ITF nga tapuson ang 14 dias nga quarantine period apisar nga negatibo na sa COVID-19. Una nga nagpadala sang sulat si Bacolod Mayor Evilio Lunadia nga nagapangabay kay Attorney Maria Fatima Aspan nga mag-inhibit bilang acting Bacolod Election Officer bangod sa pila ka marason. Si Aspan ang temporaryo nga gindesignar sa COMELEC Bacolod kasunod nga may isa ka personnel nga nagpositibo sa COVID-19. Damlag lang nagwa nga negatibo sa virus sa mga personnel sa COMELEC bangod nga may exposure sa nagpositibo lakip na diri si Kanya. Ginpahayag ni Kanya nga ila ginasunod ang pulisa sa ahensya nga dapat tapuson ang 14 dias sa quarantine period, positibo o kung negatibo man sa virus. Dugang pa sini nga sa September 26 magatapos ang ila pag-isolate kag automatic ang magabalik sa COMELEC Bacolod sa September 27. Ang atin nga ginasunod natin sa COMELEC is that once may exposure ka sa COVID, confirmed COVID case, you have to complete the 14 days na quarantine regardless of the result. So whether negative or positive ka result, you have to complete the 14 days to get na quarantine. Kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Kanya. Nagpositibo sa COVID-19 si Cabatu City Mayor Pedro Zaico. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni City Tourism and Information Officer J. Carlene Gonzalez, nagpositibo ang alkalde sa resulta sa RT-PCR test kahapon sa aga. Sunod kay Gonzalez, nagapatigaw na sa contact tracing ang personnel sa City Health Office kag natalana man nga paidalom sa swab test ang mga naka-close contact sa alkalde. Ginklaro ni Gonzalez nga wala sang kabalakan ng mga kaban-kalanon sa bagodyara sa maayong kondisyon ng alkalde nga subong na paidalom sa isolation sa isa ka pribadong ospital sa siyudad sang Bacolod. Angot sila ginpaidalom sa lockdown ang mayor's office sang kaban-kalanon umpisa kahapon nga adlaw apang nagapadaan naman ang operasyon sa iban nga mga talatapan sang gobyerno sa Cabancalan City Hall. Naglabot na sa 121,978 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 857. Nadugangan ang Negros Occidental sa 335, ginasundan sa Iloilo Province 272, Iloilo City 115, Bacolod City 110, Aklan 11, Antique kag Guimaras nga may tig 5 kag Capiz 4. Samtang sa 105 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 102,461 kag 16 ang bagong nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 2,830. Ang Western Visayas ang may 16,658 ka aktibo nga kaso. Pagbakuna sa mga kabataan edad 12 tubtob 17 anyos, aprobado na. Samtang palasyo na nindugan nga wala sang koneksyon si Presidente Duterte sa Davao Death Squad. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is
Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibun Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio. Okay na ta? Sige. The nominees for Best Entertainment Program for Michael John Season. Greet niya lang si Greg Hostiniani Puertas. Safety first and safe voyage always. No? From Old Sagay. Si Maria Jessica Herrero Ryerson bala. Nagapamangkot. Gisa ko nanugod ang update diya sa presidential elections. Di subong ni duha pa lang ang kwan. Ang daw nagdeklarar abi madalagan, no? Si Ping Lacson kag si Manny Pacquiao. Vice President ni Ping si Tito Soto. Ang Vice President pa nga nagbaton mas ang nomination sa PDP laban si Presidente Rodrigo Duterte. Wala pa ya presidente. Wala pa presidente. Amo pala na subong. Pero nagambal man to siya, may bago naman siya statement kaya nakahanda siya kuno nga mag-giveaway in kaso magdesisyon ng iya daughter nga si Mayor Davao City Mayor Sara Duterte. Nga magdalagan. Doon nga sa nagligad si Sara, nagahambal na gito mo nga. Nga ma-mayor lang kuya sa Davao. Way takbalo, no? Way takbalo sang mangin final decision kay ang filing October 1 to October 8 pa. Basta until today, way pasang sigurado nga kandidato ang administrasyon. May mga oposisyon na yang nagpalayag, ang administrasyon niya wala pasang sigurado nga kandidato. Di may mga iban pa mo nga gina-consider, may Leni Robredo, may Bongbong Marcos, Isko Moreno. Sino pang mga possible? Sara Duterte, no? Way ta pa. Senator Richard Gordon do wala man no nga. Pero do may Senator bati-bati. Richard Gordon basi kun mga depende na guro kun kasi ano sa na way ko kabalo kung mga re-electionist sila or whatever si may Grace po pa. Pero ang mga konsumong is si Manny Pacquiao ay pa yung Vice President.
May ara ko sa ideya, may ginakuan sila, may negotiate pero hindi ko lang pagambala kay basi mas nilogin pangunahan mo naman kami. Do mambas na karon duy ka ang spokesperson ni Pacquiao. Karon na spokesperson kani Pacquiao da na unahan mo pa si Pacquiao hambal. Pero may gina-negotiate sila. Hambal mo karon sa ako na. Ihotek ko lang sa imo. Si Ihotek. Hindi ka manugid. Ihotek ko manugid ka, hotek mo lang kay Eden. Ihotek ko lang sa tanan nga gusto ko hutikan. Pwede man na? Basta hindi ka manugid. Importante ginahutik. Ginahutik mo. Te okay na Maria Jessica? Okay. Ti imo na iya ko na no sinong imo nga kuan. Sino ang imo nga kandidato imo na iya. It's your right. Si Hil Javier halin sa Port of Indonesia. Ito naman sa naliga ito sa Kuala Lumpur, tapos Singapore, tapos sumong Indonesia naman siya. Kasi dugat-dugat ito naman sa Thailand. Dugat-dugat ito sa Myanmar. Limuto na Southeast Asia, bla. True. Gabarko sa gali. Oo. Yes, oo. Nagapatamyaw. Gali. Sige. Sir Hil Javier. Oo. Ato sa gali sa gabarko ni sa gali. Halong lang sa pagbiya. Kaya. Yes. Kay Rona Rihida Trava, saan ako sa gani? Madulong, hindi ko naman manok. Sino? Madulong. Ano ganito yung dulong niya? I don't know. Pato? Siguro, kay ligad nakadulong naman si Miss Rona sa nga patutin. Nga ginluto, yung pag ito action boy, grabe nga effort. Namit na? Nagamba siya liwat nga maano siya? Siling ako na doon sa hindi blambal niya. Kundi birthday ni Aksyon Rex sa 25 do 24 do ari di siya. Wow. Why takabalo ko ng dalon niya di. Remind mo gitsay. Why takabalo ko ng dalon niya di. Para sa imo o kung para kay Aksyon Rex. Para sa imo. Kaya hindi man birthday ni mo. Balaan talang na. Ay, Kay Mark Gabriel Salanga, morning dress mo. Mark Salanga. Kilala mo? Oo, siyempre. Hindi na pwede nga ito na makilala. Kasi hindi mo kilala, kundi ipakilala ta ka. Kalay. Hindi mo kilala nga Mark. Mark Mayo. Mark Mayo. Ay, oo. Mark Salanga. Mga Mayo, kilala mo gijagali, no? Siyempre. Basta mga Mayo. Mga Mayo nga tao. Ay, kalay. Pero kilala mo si Mark Mayo, ang akon nga friend niya si Doc Matt Mayo. Bongga. Bongga gidya. Mas okay, bongga pag yung friend mo yan. Okay lang? Migo ko na yan si Mark Mayo. Of course. Migo ko na ka Mark. Basta mga Mayo tao, migo ta na. Basta? Bisan hindi Mayo, migoon, tagyapon. Aral na siya. Kung may mo siya sang malain. Ay, kalay. Doon pwede ako panlagan, kagawad sang ano. Ay, magamo ka na magambal. Sang takuling. Kamala mo si Lady Glass Mamba siya guro, ay nano, Aksyon Dorel. Yung naging intra kapag idya. Ay, Aksyon Dorel, yung intra ka ngayon ka paristro. Ngayon ka pa paristro, paristro bala. Paristro ko bala. Paristro ka. Ginugusto siya sa sungad yun. Ay kala, ito tabiyawan na plato niyo kapag umambas na ka nano, makamudawa man, matsyag niyo, istoryana ilang kamo ya. Tabiyawan niyo kami di. Pilton Lipura, good morning dra. Good morning. Nasa Purok Sabes, Barangay, Villamonte. Hindi ko mayo kabati sa nga niya, itunog-tunog, hindi bigaway kagawad. Ini ari goroy mo. Perfect. Ito, hindi ko mayo kabati, hindi ko ka-monitor. Umagin na basta wala ka naka-cotton buds. Napagsugpo. Cotton buds. Yan, bablas ang doctor, hindi magamit cotton buds. Yes. Because amo na natabo bala kay Kwan. Kay? Ang tabala, ang upod tabala nga pagpabuta sa pagkadto sa Don Salvador Benedicto bala kami nabugulping. Nagbungol. Away ka nakabalo ya? Istorya ko karon. Istoryanta ka na karana. Damo ka istorya sa kon ba may Pacquiao kagara sino ng Oy sa kuan gali sa ang SAP naton bala, SAP Maskwa sang ARB. Buwas na sugod baton sang entry Simple lang ang inyong pagi. Magpadala sa entry pagi sa pag-text. I-text nyo sa Aksyon, ang Aksyon Radyo Bacolod. Type nyo Aksyon Radyo Bacolod.
programa kundi nyo nabatian ang promo, pangalan, edad, address, kag contact number. Ipadala sa 09704-951-202. Nan. Hulat ka dayo kay sa Oktubre 1, sugod kita manawag sa aton mga winners, kamalawagan ka gani, 500 pesos. Okay? Okay. Sige, kaya daw kakas na kabaga ni ko, ano? Ni James. Anong tanong? Aton nga pagpapagod pag sa lawas batok sa pamalatian ang Life Extension Vitamin. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:38, detalye sa mga balita nasyonal. Ginaprubahan na sang Vaccine Expert Panel sang Department of Health ang pagbakuna sa mga kabataan may edad 12 tubtob 17 anyos, apang wala pa sang desisyon kung saan iniumpisahan. Sunod kay Health Undersecretary Mierna Cabutahe, ginatunan pa kung pwede na nga maumpisahan sa Oktubre, apang sa karon nagaplasta pa sang pulisa kag pagsulundan. Ginaprioridad naman ni Cabutahe ang mga kabataan nga may comorbidities kung maumpisahan na ang pagpambakuna. Ginatunan pa ang posible side effects ng bakuna sa bakunahan. Samtang napag-angot ng DOH sa DepEd agad mabakunahan ang mga manunudlo kag mga non-teaching personnel sa tiyon nga maumpisahan ang face-to-face classes sa mga pili nga lugar sa pungsod. Klaro sa Malacanang nga wala sang kamatuoran ang report nga mag-implementar ang gobyerno sang bago nga alert level system sa Pilipinas umpisa sa bulan sang Oktubre nga ginalantaw makabulig sa pagtapna sang COVID-19 outbreak kag mapabalik ang maay nga dalagan sang negosyo. Ang Alert Level 5 system nga kalakip sa granular lockdown ang ginatest sa Metro Manila tubtob Setyembre 30. Sunog kay Presidential Spokesman Harry Roque, pilot implementation lamang ang ginapatuman kaya hindi pa pwede nga i-implementar nationwide sa bulan sang Oktubre. Ginpahayag naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga naghinay ang paglaptas ng COVID-19 sa Pilipinas apang nagapabilin nga high risk ang healthcare system sa pungsod. Ginalantaw man ni Vergere ang posibilidad nga padayon sa pagsaka ang kaso ng virus sa masunod na semana tungod sa mataas nga transmission sa Delta coronavirus variant kag active case finding. Base sa kinamuon sa kaso nga na-record halin Setyembre 13, 2019, ginpahayag ni Vergere nga ang nasambit na semana naka-record sa 19,963 ka kaso sa kada adlaw nga nagnubo ini sa 5% ikumparar sa nagligad nga semana. Kontra naman ang Department of Health sa plano nga pag-usar sa antigen test sa mga botante kay iban pa nga magapartisipar para sa Mayo 2022 nga eleksyon. Sa press briefing, ginpahag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, makigistorya sila sa COMELEC agud talakayon ang plano sa maabot nga eleksyon agud sa pag-usar sa antigen para sa botante nga makitaan sa sintomas ng COVID-19 sa adlaw sang piniliay. Sunod kay Vergere, kinahanglan ang gusto nga pag-usisa agud wala na sang pagduda sa resulta. Una nagwa ang posibilidad nga pag-usar sang rapid antigen testing sa COMELEC para sa mga botante nga makitaan sang sintomas sa ila pagpartisipar sa eleksyon masunod nga tuig. Samtang formal na nga nagsulod si Caloocan 2nd District Representative Egay Irise kag anom ka mga konsyal sang syudad sa Aksyon Demokratiko nga partido ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso.
si Eliseo Pudman sa anom ka mga konsehal nagsumpa sa tubang ni Mayor Isko sa isa ka oath-taking ceremony ginhiwat sa Kapitolyo in Cartilla ng Katipunan sadtong Lunes sang aga kun kahapon sang aga. Ubod kay Eliseo mo sa Caloocan City Councilor sa Alo Nubla, Christopher Malonzo, Alex Mangasa, Ricardo Bagus, Jacob Kabutsan, kag Russell Ramirez. Sa iya nga pagpamunupulo sa mga reporters, ginpahayag ni Mayor Isko. Ngayon siya ang dako nga dungog iya nabatyagan kag nangindibuan na siya nga magpanguna sa Aksyon Demokratiko sa iya sini nga pagpaninguha nga ma-refresh ang mga memorya sa pamatanon angot sa kay Senator Raul Roco kag sa iya sini di prinsipyo nga pangabuhi. Ginabi man ni Roco ni Isko Moreno ang ining mga nagsulod sa Aksyon Demokratiko. Suno pa kay Mayor Isko nga makatrabaho sila sa upod sa sinuman sa ginapakita man sa siyudad sa Manila. Kaaway man o kung kaupod sa politika, kaupod nila ini sa pagdumala sa Manila. Nagpahayag man sa kalipay si Mayor Isko kag ang Manila kag Caloocan nga may kasaysayan nga madalon sa halimpas ang una nga panahon sa pag-alsa sang pumuluyo batok sa pagpanakop sang o kung pagpangsakop sang mga katsila. Sumuman si Congressman Irise nagdayaw kay Mayor Isko sa efisyente nga response sa ni administrasyon batok sa COVID-19 pandemic sa pagsiling ang residente sang Caloocan nakita nila ang mga pagpaninghwa sang gobyerno sang siyudad sang Manila. Suno pa sa kay Irise nakita nila kung paano ginpakaon kag wala ginpabayan nga magutman ang milyon ka mga taga Manila. Nakita man sa mga taga Caloocan kung paano ginpreparar ang mga ospital sa Manila. Kag nakita man nila kung paano ginatipan ang edukasyon sa mga taga Manila sa pihak sang kabudlayan sang pandemya. Si Mayor Isko siningkaro lamang ginpili bilang presidente sa Aksyon Demokratiko nga gintukod sang nagtiliwan nga si Senator Raul Roco sang 1997. Nanindugan si Pala spokesman Harry Roque nga wala sa ebidensya nga nagapamatuod sa koneksyon ni Presidente Rodrigo Duterte sa ginalegar Davao Death Squad o kon DDS pero ginkompirmar nga naga-exist ini. Ini ang reaksyon ni Roque sa desisyon sa International Criminal Court nga imbestigahan ang pagpamatay sa Davao humali Nobyembre 1, 2011 tugtog Hunyo 30, 2016. Sa mga panahon si Duterte ang nagapangalagad bilang mayor kag vice mayor sa Davao City. Ang DDS isa ka kontrobersyal nga vigilante nga grupo nga ginalagaan nagapamatay sa mga drug suspects sa iban pang kriminal. Sadto ginkumpirma ni Duterte nga mismo nga mayara sa DDS pero ang ini nga grupo ang aktibo sa tion sang martial law para batuan ang NPA's power unit sa Davao. Ginpahayag ni Roque nga may mga flaws sa testimonya sang self-confessed hitman nga si Edgar Matobato kag retired SPO3 Arturo Las Cañas nga parehas nag-claim nga kabahin sang DDS. Ginklaro man ni Roque nga ang mga palayag ni Duterte ang wala nagabot silingon nga mayara sang state policy sa pagpatay sa mga drug suspects. Magabalik kita sa dugang nga mga balita pagkatapos lamang sini. Kag sa ato mga kaaksyon. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon
Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:48. Ahay, di na kita? Naman. Kay ang last na ginastoryahan daw si, si Miss Rona. Hindi ari na takay ko na. Andi na Kay Dennis Nuestro, kuno, sakpon mo siya kuno pa-register. Ay, kailangan ko padala lang siya, ano ba? Ko padala lang siya, pera, padala ba? Sana Sa SAP bala. all. Sa kay Remia Garcia, good morning. Lito Dayap. Kag kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good morning man sira sa imo, madam, no? Sa kay Sherilyn Oro Javier, kapita ko no, monitor na siya Action Doors, no? Sige, thank you. Si Veronica Santillan Manukan is also watching. Good morning dira sa imo, no? Kag sige. Kay Kagawad Ulay Amalahon, maayong aga dira, kag kay Kapitan Jojo Malayang sang Barangay Kabug, Yes. Bacolod good City. morning. Taga-dra si James Pro. Sa Kabog? Sa Kabog. Okay. Di na sa Kabog, dampi man. Sa may Di na siya kabit-kabit siya, dampi. Sa may puno, guro ka Jimilina. Or sa Duldol. Kaya daw drag usually. Correct. Although lagit. So, mo na nga. May nakay ko na rin, sa South may Kabog kita. Kung sa North, may meron lagit-it man. mo kita. Pwerte, no? Si Rupo, natin lagit-it mo naman. Gani, lagit-it di kita.
So, muna si James nga, din na siya, kung may duty siya pagka-bus, din na siya gatulog sa station. Kakabit-kabit siya. Kakawit siya sa balayan. Hindi mo lang, balayan, dudamang. Kay kabuguya mo. Dito sa sagwa, sa pala sa may labi, taragamol siya. Isa lang yung 1 hand lang yan. One hand. Bilidadan. Bilidadan. Grabe, maduga sakay sa jeep. Amo ni James, ginabuli ko din nila. Wala, James, amo na siya, James, basta, kabaguhan. Amo na siya ginatawag nga. Kumbaga, sa frat may hazing. Initiation. Amo na siya, Hazing. Initiation, gali Pero why pa good na like sa... kung hazing ka kasi pag bakol ta kay James. Mapug direct ta James. Pero why pa na sa kabayad sa initiation fee? Oo. Bayad na pala, James. Si James Aksyon, bago na siya namon, di nga, IT. Sila na ni JM Baikin. Ang JM Baikin, nakakilala na sila kay JM Baikin. Sila yan. Oo. Si James naman ipakilala, ta sa aton mga Aksyon. Why pa na sa ma-initiate? Si JM yan, nakumpleto. Na-experience na ni JM magpungko, diya kag ato balang pahampang ta bala? Oo. Ay, bantayan kay Action Boy kay magabalik to bala. Isa at least once a month na lang. Ang fun games ta bala, ho. Online game, oo. Magabalik to mga ka-action, standby lang kamo. Ang aton ba tagonta ni sa aton nga mga kuana, ang aton bala nga contact number nga i-text ninyo ang inyong entry para sa pamaskwasang ARB. Amunin ko 097-049-51202. Amo na sang numero ha nga i-text ninyo. Muna din ginatag sa aton nga numero no? 0970-495-1202. Amo na siya ang dra kamo text ang i-text nyo kompleto nyo kita Aksyon Radio Bacolod. Tapos din nga programa nyo nabatian, example, subong niya Aksyon Balita Morning Edition, ABME, Aksyon Balita Morning Edition. Ngalan, edad, address, kag ang inyo nga contact number. Importante ng contact number kay dra kamo tawagan mo, no? So, sugod sa Oktubre 1, buwas na sugod ang submission sa entry. Sugod sa Oktubre 1, kuha na kita, nawag, no? Ang magic words yun sa Bacolod Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Tandaan nyo gid na, no? Kung magabot ka mo, kung tawagan na ka magsabat ka mo sa tawag, automatic. May 500 pesos ka na. Ano nga kung hindi ko kita sa sa kung mo masabat ang tawag, automatic. Ang tinsakto. Automatic in mangle. So, amo na ha. Sugod buwas hasta sa pizza 30. Ma-accept na kita sang entries kag October 1 sa pagsugod sang filing sang Certificate of Candidacy, masugod man ta iya sang aton nga sa pamaskwa sang ARB. Liwaton ko ng number. Anay ka pangabay si Veronica. 097-049-51202. Daan nyo i-text ha. 097-049-51202. Okay na, Veronica? Pwede mo na makuha karon ma-review. No? Maria ko, good morning man dira sa imo. Kag kay mga intra ni sila ni Bia Jonathan, may mga entry na to ginapreparare, no? Nara na. Huwag patakalawag, may entry na siya. Pwede ba prepared gila ba? Ano habilidad ni Bia Jonathan ba? Ganit man. Ate, sige ha? Ano ko na? Sinyasa mo na. Hala. Tanaw ko pagbalikin ko siya, gamamo na sa. Sige. Doon ka pa rin tayo, may film yung time mo. Huwag na kita ni Maymo. Pwede tayo Maymo. Alas 7, 55. Feeling ko, makuha na lang ta. Si Edith Tuleco, watching from Hacienda Guanzon. Dahil nung lang kita na ko din, kay Dudes nga pa tamyaw. Kay malipatan ko naman ini karon si malipat. Dudes.
Ay, nano. Ron. Kalay. Edito Leco, good morning. Dara sa may Yes. Hacienda Guanzon. Sa on-air tani sa why nang tanay balita special action doors kay Yan man. I think to wala naging balita special forever. makuan kita karon ma-meeting kita karon nga duwa kay planuhon tani kon anong himuon ta sa aton nga oras. Sige. May mga adjustments gid kita nga paghimuon actually Ito boy. nga nagdamo abi ang mga kwanta Commercial. Pero kung why ginasang ko, gali ka may report kina section Eden mo, that's why nga nag-all over kita. Dito wala size man to ya. Ti, sunod-sunod na bay. Domino effect na siya. Kita na Bagay. nga. Ginaba. Nga domino effect na siya. Pero wala man to report mo mangyapon ang time eh. Gapon? Same time. Lata ka balita special gapon. May isa pa gito kalawig-lawig ng daan nga kuan mo. Para sa kayo siya ko no? Ha? Para ka? Lugar lang. Sige. Standby na kita ha. Mabalita, may balita pa taway na. Ano pa eh? Ay, may balita pa. International sports, business, entertainment, balita special 5 pa. Sige lang kayo manog. Ang iba naton nga mga balita ni mga ka-aksyon sa kuan na lang niya. Daso na lang no kay lang ala na gid aton panahon dira Si great kulanay ang pamilya Kundes dira sa kay Marvin, kay Erin, kay Nico, kay Terry, May Preta sa Zone 12, Purok Santan, Magsaysay Street, Talisay City. Good morning dira sa inyo. Kag si Vic Agnes Cape sa Purok Punaw, Ninita Osera sa Purok Sigay, kag Flora Sevilla sa Barangay Zone 3 sa Katabla, Talisay. May mga nabilin pa daw kay Great mo kay para nga kuan na lang. Okay na. Happy birthday na lang sa tanan nga may birthday action boy sa mga adlaw. Kag sa tanan nga may mga anniversary, happy anniversary. Yes. Okay? Sino nalimtan ko blaw? Kuan mo mag-isang problema kung malimtan ka blaw. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline. Mangin po ninyo sa Aksyon, Brian Morden. Ang inyo naman din nga news team, Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!